Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Interviews, controversial kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:05. Mayong aga, Metro Bacolod, Negros Occidental, sa malamutan sa aton nga pagpangalagad. Welcome na sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa ngalan sang regular nga anchorman, Aksyon Art Tayhupon, ini sa Aksyon Brian Morden. Aksyon Radio. Ololopod kita, Tob las 9:15, subong nga adlaw, Martes. Ari na kita sa Agosto 25, 2020. Aksyon Hotline. Sa gihapon ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, napaidalom kita sa Modified General Community Quarantine, o kon MGCQ, mga ka-aksyon. Ano? That's why nga tanan nga mga restrictions, tanan nga mga regulations, pagsulundan, guidelines, mga health protocols, dapat naton pagasundon gihapon sa idalom sining COVID-19. Aksyon Hotline. Bukas na nga ton siring Facebook Live para sa inyo siring paglantaw dira. Plus nga ton siring mga radio sets dira, kumusta na plastar na. Ako inyo siring pamahaw siring aga. Ululupod kita sa pagdulong sa mga dalagko nga balita lokal, national, international kag iban pa. Aksyon Hotline. Anyways, ano bala mga dalagko nga balita lokal nga taga naton sa pagtamod siring aga. Aksyon Hotline. Sa gihapon magatutok kita siring palaabuton plano nga pagpatigayon sang lockdown weekend diri sa Metro Bacolod kag sa mga kaiping banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Kadamo pa sang kakulangan sang information mga kaaksyon kasunod nga tiway pagidman nakapagwa sang executive order o kon EO ang probinsya sang Negros Occidental, subong man ang syudad sang Bacolod. Aksyon Hotline. Ang tanan nga inyo nabatian mga kaaksyon humalin sang tinalikdan nga simana, lonsay pa lamang mga hambalanon. May mga gindraft na sila, pero ang pinakanamit gid sini para makompleto nga aton sini palamatinan nga may ara na kita sang executive order nga among balasihan naton kung ano gid bala ang magkalahinabo sining mass testing nga ini sa sulod sang 4 kadlaw. Aksyon Hotline. Samtang tutukan tamanik karon ani hindi man ni naton mala basta-basta ining mga kauturan naton mga kaaksyon sa community kag mga local transmission. Kumusta bala ang sitwasyon karon? Padayon bala ang ila sini pagsunod sang health protocols? Kay karamo gidya sa nagareklamo diri sa aton wala kag tuo nga daw wala lang kuno kahibalo ang iban nga may ara action Oliver sang COVID-19. Aksyon Hotline. Duway lang kuno sila labot-labot sa nga senaryo nga makit-an ta subong nga patay diri may patay didto, hindi lang sa bugos nga Pilipinas kundi sa bugos na nga kalibutan. Aksyon Hotline. Ang ginapatuman iya nga mga face mask nga ina, ang mga face shield nga ina, plus pagid kun ano nga mga protocols sa mga sulod sang salakyan. Ang iban duway naman gani gapatuman gid sang social and physical distancing. Aksyon Hotline. Di na tong manugdakop naton nga mga otoridad diri iya sa Kwan, sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, abi na gid diri sa Bacolod Di na kamo nga do naglinong haw. Aksyon Hotline. Dapat tutukan tani. Kung kabalo ka ang Pinoy, prangka nga istorya, halin sang una tubtob subong, mas madamo gidya ang tig-a bagol sang sa humok bagol. Aksyon Hotline.
So kung ang mga ordinansa, health protocols, ano pa na nga mga regulasyon sa gobyerno, hindi pagipatuman nga may ara gidya sa manugbantay, Pinoy pa imo dong pag lantaw nila nga way malang manog saway, manog dakop da, bahala kamo na sa kubuhi. Amo na yung batasan sang Pinoy. Pero check taman ni karon maka-aksyon ang Bacolod City Police Office. Nagligad nga si Mana maging patay diri nga isa ka babaye. Grupo sang mga aktivista, no? Kilalang kilala Zara Alvarez. Pagkatapos sa to, may nag-circulate na dayon nga mga names pagid sang mga kopdanan sini, allegations diri nila nga subject man sila sa pagpamatay Action Olivera. Kadelikado sang kabuhi nila, no? Tiini sila nga mga tao prangka nga istorya nagakritisar gini sila ya sang gobyerno halin sang una tubtob karon. Hindi man kay tanan ginakriticize nila, mga tigpipila lang nga daw makit-an nila nga hindi favorable abi sa publiko, so ginakritics nila. Sang sini nga mga dinag-on do kadamo sa mga aktivista nga nagkalamatay. Prangka nga istorya suno sa ila representante nga ang suspect diriti state no, ang gobyerno. Ang gobyerno gahambal may ebidensya mo da. Kamo na blang pamangkot diri sa Bacolod maka-aksyon, may ginpatay nagligad nga si Mana, wala pa man sang ginatawag naton suspect identity kung ano pa nga pwede matudlo kung sino itong suspect mga to. Sinigid lang mangayo tabang ini mga grupo sa mga aktivista diri na batian sa Action Radio nga magapadulong sila sa mga kapulisan kag magpangayo sang advice maybe siguro police security kung ano pa dira kay bisan aktivista ni sila todya tawo man ni sila mo. Kung may sala dakpon hindi kay paagita sa tiro. Amo na mga dudalag ko nga balita lokal sa aton sa pagpangalaga. Check taman karon ang mga pag-alalabot sa mga LSI kag OFW diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental kag Bacolod. May nagkalamatay na diri ha, ang iban diri ara sa call center ga obra o kon ara sa BPO rather, ang iban diri ti kwan inang frontliner gid mismo. Why na niya si COVID-19 nga pangilala kung sino kada. Pahamboy ko gamay sa nasyonal mga kaksyon. Kay sining aga nagwa ang panibag-ong datos sa mga nagkalamatay didto iya sa Hulo-Sulo. Sining kahapon nga twin blast mga kaksyon, pagpamumba o pagpalupok sa bomba na naman didto sa barangay Walid City mga kaksyon sa Hulo-Sulo. Ang patay as of today ginpagwa nila ara na sa 15. 7 ka army, 6 ka sibilyan, 1 ka pulis, kag atong ginaligar nga suicide bomber mga kaksyon. Ang pamangkot, paano lang balaan tong suicide bomber tong isa, no? Ato sa area. Una nga lupok kahapon, las 11:55, mismo dira sa plaza publika, lapit sa isa ka kalan-an. Kung nagresponding mga kapulisan, mga Philippine Army sa nasambit nga lugar, likom sa ilang ihibalo, galigin padumog lang to sila anay. Pagkalauna, Action Oliver, sumigabong naman liwata. Tululumba ang mga katapo sang soldado no? Grabe. May mga suspect naman to nga ginatumod subong, pero di na to ayhan ang isa to nga nakasakay sa motorsiklo. Ang babae, according to them, amuning napatay ng isa, kag gina-check pa nila kung inibala banyaga o kung Pinay mga kaaksyon. Swerte ga katabo to sa Mindanao may COVID man kunwa ay ang pamumuhanay daw ay na nauntat. Suro sa ila sining mga official spokesperson sa soldado didto kadamo na abi sa mga nagkalamatay man sining grupo sa mga busayap kag iban pada nga mga terorista nga ginakabig nga terorista. Ang iban da amat-amat naman nagsungka sa gobyerno. Ti maybe sigurong iban dira ti matimalos. Last year may naglupok man nga bomba sa simbahan dira no 2019 20 man tong patay. Fuerte. Anyway, sa iban nga balita maka-aksyon karon last Tuwabe bantayan ta kay may ara sang recorded na nga public address si Presidente Rodrigo Duterte. Daw 55 minutos iniho nga ipagwa karon may ara sa sang briefing naman kagabi regarding iya sa pandemya gihapon diri sa pungsod Pilipinas plus anatabo nga pagpamumba sa Hulo-Sulo
kag ang iban pa bantayan ta ni abi karon kun ano paginagiban nga kaundan. May mga mandate sa bala nga bag-o para sa aton diri sa pungsod Pilipinas solusyon sining COVID-19. Pero diri ko na kayo home kay Senador Joel Villanueva ho nagpagwa sang statement kag kuno buksan na lang tani anay ang mga airports ta kag mga seaports ta kay daw ga pigado na gid ang mga tawo way isang trabaho subong. Mayo man itani nga mga kuano nga suggestion pero tulokon tanay sitwasyon ta. Kon buksan ta ini kag magpinagusto kata kita basi magululubos kita tumba disklibutan nga ini. Hindi ta na masagang subong gani nga may mga restrictions kita ayhan pa buksan tini ka magpinagusto kita. Mayo ka man imo ya Senador Joel Villanueva kay manago ka man sa mansion mo. Kami amon iya nga kundi kami magwa, hindi kami kakaon. Kung kisaplo paminsar man kamo sa ginawakal niyo ha kay basi doga pinataka na lang kamo, mayo man kamo kay pulupungko lang kamo da. Sesyon nyo subong porte simple kay virtual na lang. Tubang na lang kamo sa computer nyo da, sweldo na, honorario na. Oh, kami amon iya. Himo kamo solusyon da noy. Hindi kamo sagi panugo di nga pangbuksan ni na kag magkalamatay tawo sino butos niyo plakadlaw kun way na manugbuto. Ay sus ko are gaduga nga problema sa aton nga mga jeepney drivers so kay ang gas subong gasolina nagsaka naman sang 15 centavos. Ang diesel may kay nagbuhin iya sang 20 centavos mga kaksyon. Kag ang kerosene niya 25 centavos. Galing ang diesel ni ginagamit malani sa kalabanan private cars. Ang mga gas ginaton amo pa ni mga ginagamit sa aton nga mga jeepney drivers so ang pasahero nila 50% lang sa capacity sa salakyan nila no income na siniman. Way gid solusyon ng gobyerno pagid sini no nagdululoble ang bukol kag problema sa Pilipinas. Las 8:15 Action Radio Philippine Standard Time. Diri kita sa lokal mga kaksyon kabalo ka ang ining plano iya nga pagpatigayon sang mass testing sining palabuton nga mga inadlaw 29, 30 and 31 sang August mga kaksyon meaning sining nga Biyernes na ho, Sabado, Domingo kag Lunes. Amo ni nga mga inadlaw so may ara sang weekend lockdown. Time out no ito anong tawag sila diri mga kaksyon. Kadamo sa nagakomento diri, damo sa nagapamangkot. 5,000 sa probinsya, 5,000 man sa syudad sa Bacolod. Ang nagapamangkot diri, ambal nila tinormal malamangkot sila no. Pagkatapos abing i-swab test ini sila. Di ini sila dalon. No, di ini sila dalon kiti 5,000 sa Bacolod pa lang yung 5,000 na ho. Pagkatapos subong ang mga hospital naton kuno inang hindi na magbaton sa mga pasyente sining COVID-19 kag iban pagani nga mga pasyente kung case ada daw ginabalibara na. Sa pinakanubo ko nga paghangop mga kaksyon kalos adlaw interview kita diri no. Once gani nga gin-swab test ka, mandatory gina nga 14 dias nga i-quarantine mo ang imo sinikaw galingon. Kad kon negative ikaw, i-home quarantine ikaw. Na? Kon positive na naman Action Oliver, didto ka na dalon sa quarantine facility gid mismo. May gapamangkot sa may hospital patawabaton sa may nagpositive da. Gamay nga pensyende lang ang nagpositive dira hindi na severe ang ila ginabatsyag. Hindi na sila pagdalon sa ospital. Ang ginadala sa ospital nga mga positive dira ina nagahingalo na black. Kamay pa nga natun-an manaton ina. Okay, kung kontrahon tani nga kontrahon karon ang plano sang gobyerno, tindin tani makadtop lakadlaw man. Kung hindi naman maghimo sang tikang ang gobyerno, sala naman sa gobyerno. Sa dugang abi nga pagpalayag action doors sa aton sining mga public officials diri sa syudad sa Bacolod kun diin ini sila pangdalon ano balang set up sini bululigan tani pahangop ang publiko ta hindi na ta sagi pakamog kay mga public officials ta nagahimo na sa mga tikang. Hindi man sila maghimo sang kaangay sini kun wala nila natun-an. Amo nang aton ibutang sa huna-huna naton. Stop lang ta anay bisang reklamo, himo kita sang tika nga makabulig kita sa publiko. Amo malang na. So aton karon ni check ang pila pagid ka mga miyembro sa mga public officials naton diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon regarding sini.
May niya si Barangay Takuling Kapitan Lady Gles Gonzales no kay kadasig bla no anytime pagtawag mo ra dayon. Do pila na mala na slak bilog dis Bacolod nga pwede ta magisulit-sulit interview Action Oliver no. Pero way ko ni natakan sila like Councilor Novero nagapanawag sa akon di bagulang ko no may busy lang ko no. Councilor Israel Salanga, Vice Mayor Elcid Familiaran, Councilor Cindy Rujas, City Administrator M. Ang, of course, Mayor Bing Linardia. Do amo na malan ni mga taong bati onis Bacolod may mga konsihal pat nga iban. Galing kay duway man ni sila taskman mo, no? Ti pay mo yung ladas la anay no? Damos na black. So amo ni nga mga tao guro dumon tan nga election Action Oliver mabuto tan sa Bacolod do. Sila ni mga tao dumonta kay do sila ni subong away sa COVID-19 no. Dali lang ma-online pa ko. Online sa hotline. Sa aton nga linya, Councilor Lady Gles Gonzales aga pa ko nagpasipsip sa imo ma'am. Good morning. Good morning, Action Bright. Good morning sa tanan na listeners ng Action Radio Bacolod. Prangka lang ko yung mama. Ma'am, lapit na gid ang Biyernes pero way pata EO no. Sining plano nga mass testing abi diri sa Metro Bacolod kag kaiping mga banwa kag syudad sa probinsya. Amo ning plano sang pag-unite karon batok ya COVID-19 sa probinsya kag syudad sa Bacolod. Now, may naga-question ano gibla anyways, ikaw na lang bilantad ma'am, ano giblang matabo sini ma'am una-una gid. Okay, so Action Bright ang ato na mass testing based sa na meeting ma-start on Friday and 4 days ni siya kuno no. So first gid ang ato na barangay Subong naga-ongoing pre-survey using Facebook no. Kung qualified kita under the DOH guidelines kag gina-priority gid ang those na ang frontliners naton ang aton na mga transport sector, tricycle drivers, taxi drivers, PUJ drivers, ang kagang other frontliners, ano. So, mapanista kita sa barangay. Then, after that, sa barangay, i-forward ang list sa City Health Office. Mhm. Then, sa City Health Office, mahatag sa confidential information sheet na silapan sa ato na ma-undergo sa test. So, then, amo na sila ang access para makapatest kita PCR test on scheduled days naton this week. So meaning tanan nga mga front row naton nga mga utod makabig tani sila nga mga vulnerable abi or prone sining virus nga ini amo ning tanan nga gina-invite subong nga councilor ma'am. Yes, correct na siya, Brian, no? Upod na daang aton ng mga BPO companies, kaya ang mga offices na affected sa COVID-19. So, mas mayo na magpa-register kita sa barangay. Okay, the word nga gingamit mo, invitation. Daga pang-invite lang tatis ni sa bunyag, kasalo ko, chitira mo, no? Invite naton sila. What if, ma'am, nga hindi sila yung magpasugot and then, may symptoms gyapon sa ila sining kaugalingon nga daw iyas ang COVID-19. Kung hindi naton sila ma-force or mahimo kita sang tikang para ma-swab-test nato ni sila. Okay, so Action Bright ang aton na swabbing o testing, voluntary ni siya, no? Voluntary. So, yes, kabado naman ta in the Philippines, may human rights kita. So, hindi kita kapilit sa tao. But siguro, according to, ang ato na obligation, self-obligation nato, no? So may family kita na upod sa balay, ubulan na upon hilanat, but it might be na COVID na, no? So para kita may ang ato na mind sakto kagang ato na na family gina care naton ang work workmate naton ka care kita. So undergo kita sa task, no? So Action Bright, gusto ko lang i-share ang ato na mga hospital subong puno-puno, no, especially kung may COVID symptoms ka, no? So, hindi na nakaipalambuton na ang ato na ubo, na simple na ubo makalambot sa hospital kag wala may maka-accommodate sa aton. Kag malose ang ato na lives, no? So, ang ato na lang is early detection. So, meaning early man na
prescribed sang insakto na bulong kag treatment sa aton. Yes, amo na karon klaro na gid diha kay kahapon do ka abstract do ka buron pagid ka tama no. Kung ano gid lang swab testing nga ini pilitay dapat nga isa ka tawo magpaidalom gid sang swab test like gin-mention mo while ago nga amo ni sila nga mga personalidad ang dapat gid mapa-swab test sini kay amo na malapit sila sining virus kiti nagagwa sila, ara sila sa streets, ara sila sa trabaho nga posible may positive dira nga nakasaboy, asymptomatic lang no. So wala pilitay kay may human rights kita gani pero ginaayo naton ini sila nga hindi magkahadlok ang iban bi counselor so nadlok ko yan base mag-positive kublaw pero mas dilala pagid kung hindi siya mapa-swab test counselor no. Yes, correct na siya action Brian, no? So, itang kita kaya kilala, friends, kag nang all over the social media, mabasahan natin. Of course, sa radio, mano sa inyo, na ang hospital, ya puno-puno, biskan mo kapakwarta, biskan ano kapaka-powerful, wala may ma-assist sa inyo dito, kay wala na. So, kung may ginabatsyagan ka subong pag-feeling mo may close contact, seek early medication, kag consultation. Okay, ma'am, Ari. Yes, go ahead, ma'am. Yes, sunban. Kag ang iniisa ang swabbing sa ako ng testing, isa ini nakapamatuot na ano COVID-free ikaw. So, kung ang ano, dose especially. Yes, so ano abi mo lang okay ka lang subong but buwas hindi mo mabalaan, no? So, ano kita nang this is for free, no? Free ni wala kita kahadlokan, wala kita baydan. Kag ano ni siya nang lapit ini sa imo na mga home so ikaw makadto sa imo na gymnasium o kung sa ini designated testing center naton. Okay, Ari pagid isa ka pamangkot after nga ba swab abi siya no? So after nga ba swab may result ang result sila so wait pa ta for pinakalawi guro 5 days guro ma'am, correct me if I'm wrong ma'am. Okay, again, commit sa ato na city and provincial government as well ang ato na laboratories ang ini na massive testing activity naton ay pagkuha ang result 1 to 2 days. 1 to 2 days. Hopefully wala may obstacles na para mapagkuha sa 1 to 2 days. Okay, sige. PCR test niya hindi niya rapid test tamo ning klarohon naton. Yes, action ba? Iba na hadlok kay kasakit ko no. So may sa hindi sakit. Hindi magkahadlok. Yes, ginklaro tani nga PCR test gini kay kabarong rapid test ya hindi na accurate ina 2 to 40% lang gid ang kagaw kay gidi pa da mapiho kunin nang 20 to 40% nga kagaw makit-anda si COVID gini. Sometimes may kagaw di man lawas ang tawo no. Anyways, Ari ma'am, may nagapamangkot kada mo abi nagasaga kritisar gahimo na tikang ang Bacolod kag Negros. May nagakritics paano gid ayhan abi ang aton sini nga benepisyo sini abi kon COVID-19 ang paghahambalan ma'am? Okay. So ang benepisyo sang alamin mo ka action Brian anong kon matapos ano benepisyo ni sang komunidad kita tanan kung matapos na ni amo na ni balang pinaka the best or not 100% the best nga solution si COVID-19 sa Bacolod kag Negros or anong matabo sini ma'am? Okay, action Brian, hindi mo kuya epidemiologist, hindi mo kuya doctor, hindi mo ko nurse, no? Ang ako na profession niya is business, no? Or ang nag-graduate niya sa business studies. But in practice sa barangay adlaw na pang pila na ni 8 months na ni na COVID ang ginahambalan ta pag based on the experience. Siguro ang ang isolation naton kag ang cure isa ka pamaagi or method naton para ma-flatten ang curve no. So ang sa nagapamati very alarming gid kung magkadto ka sa hospital subong ma-realize mo. So ang COVID ma-realize mo lang kung ma-reach sa doorstep mo ang COVID no. So hindi ko na gusto na matabo, no? Jutay lang ang ato na hospital facility, jutay lang ang ato na manpower sa hospitals, kag ang medical manpower jutay lang, no? So ang hindi na pamaagi, mabalaan ta kada mo asymptomatic, damo man symptomatic, mabalaan ta kag early detection para at least matagaan ta medical attention sa first level pa lang hindi ka nakaglambuton sa hospital level na to. Okay. At least na ini klaro medyo amat na gid maklaro sa tuntaran kay basing iba na hadlock da bala no. Like for example gin swab test subong
So obliged kagid nga isundon mo ang 14-day nga mandatory home quarantine or quarantine facility dira ibutang ka didto kung wala pa ang swab test. But according sa imo, 1 to 2 to 3 days magwa na gid man siya, so hindi kayawan hulat ma'am, ano? Para mag self quarantine ikaw, na? Yes, correct na Section Brian. No, pag kung hindi ka mag-ano sa paidalong sa mass testing, kung naka-develop ka symptoms, makadto ka man sa day center, no? So, hindi ka nakagusto na mag-develop symptoms, especially those na may close contact. Hindi kita magkumpiyansa kay ang virus, hindi ka ito makita, plus hindi ka mabalaan ang iya na level of intensity sa ato na body, so anong reaction sa body ta. So, hindi kita magkumpiyansa, Action Brian. Lastly, ma'am, ari ang dako pagigya pamangkot. Ining 10,000, 5,000 for Bacolod. Din kuno ni sila pang lupot if in case gidman nga may magpalasitive na butang tabi 1/4 sang 5,000 di mga 2,500 guro, no? So kung 2,500 magpalasitive dira or pinakanubo abi 1,000. May naga-question why nata hospital subong open for COVID nga patient. And mga doctors naton nagkalabag daw ng iban, mga nurses naton, medical technologists, mga utilities naton sa hospital because of COVID-19. Kung may nagpositive da, kuno din sila pang dalon na. Yes, Action Boy, again, no, nang wala ko sa medical profession, para as expert, no, this is a kapitan's term and a liga president's term, no, based sa observation natin everyday. Sa observation na lang tama, kay kabalo ko, ang tanan nga kay tabo subong halin sang Marso do ara kagid sa fronte mo. Nadula si Councilor Balikanta. Action Hotline! Nadula si Councilor, no? Kabalo ka sa Councilor everyday, ara na siya at kag hindi ni ang task sa iya naga-on air ang aton nga ara na. So kabalo ko, yes ma'am, kabalo ko nga ikaw hindi na task sa imo ang mga quarantine facilities, ano? Kay ti sa barangay level ka pero ti council ka magyapon sa Bacolod involved ika IUTF member. Pero ma'am, ano may mga quarantine facility na gid man tagin preparar pero di na tato magtandog pa kung pila ka bilog kwarto tadi pila ka schools etc. Sa imo na ibalaan, di ni pang daloon ang nagpalasitive gin ma'am kung may ara. Okay, Action by ato na 5,000 na target for Bacolod City. Nakadto na sila sa quarantine facility, hindi na sila ginkadtuan sa hospital. Yes, wala na sila ginkadtuan sa ilan na balay na nag-have bedridden na sila o anong condition nila. Galakat ni sila yan, no? Yes, correct. So meaning ang 5,000 ni makadto ni siya sa gymnasium o kundiin ang testing facility ta, no? So able ni sila tanan except lang siguro natin ng mga senior citizen na those with special needs, no? So meaning wala ni sila in critical condition, no? Kaya hopefully wala man gid, no? So wala ni sila in critical condition kay voluntary ni gani. Yes. So ang ato ni na let's say, no, God forbid, ang 5,000 may 1/4 kita. Ang 1/4 ni may paminsa ko naton may home quarantine kasi may iya balay, may individual siya na bathroom, may CR. So no need of facility. So base ang iya na balay siya man niya isa, so home quarantine man sa gihapon. Kag ang those naman niya na wala hindi hindi viable ang iya na balay for home quarantine, may facility kita amo na siya ato ng mga schools na si Councilor Novero naman niya assigned. Kag I think na-forecast naman na medically sa aton na CHO. So may studies man na. So may maka-accommodate for those na wala home, wala hindi pwede sa home quarantine. Butang tabi sa 1/4 to 5 pero wag di inakalambot feeling ko mga 500 guro kabay pa kung pwede lang waay na lang gani positive mo. So dira guro ma'am, may lang may isa da nga severe o kon critical kag dalon sa ospital guro ma-accommodate gini isa ka bilog pero kon i-question mo yang nga ining 500 ka nagpositive di mo ihanos di okay man lang ni sila symptomatic gani mo meaning galakat buong-buo ang kabuhi. So kung nagpositive sila o dira kamo sa school, dira kamo na standby for how many days nga nagapaayo-ayo kamo dira anong sitwasyon, di ba? Ma'am, check to ba nga kon nga analysis na? Yes, correct na siya, Action Boy, no? So, ang ato naging is voluntary, gani naglakat na sila pakadto sa facility. Buhing-buhi. No? So, ang doon siya na may symptoms na severe, nagadiretso na sila sa hospital. Ay, so.
Kaya isabay mga nurses, tada may doktor, tada nga mag-identify or mag-classify sila dayon kung anong status ang kabuhi kag sitwasyon sa lawas nila, no? Yes, correct. Action bar. Correct. Sige. Amo pala ng amon, ma'am. Ma'am, salamat. Good morning. Mabuhay ka, ma'am. Padayon lang. Thank you, good action by. Kaya siguro action by, yes. i-pray natin na tanan na go sa testing, hindi yan makalambot sa hospital. So that is our contribution. Kung wala ka man niya nag-undergo, that is our contribution sa city kag sa ato na province as well. Kung pwede lang, negative tanan. Mag 5,000 negative tanan. Bao, hinugya bakulad. Ma'am, salamat. Get. Yes, correct. Action bar. Thank you very much. Yes, good morning. Action Hotline. Councilor, Kapitan sa Barangay Takuling, Councilor sa Bacolod, kiti ABC President Lady Gles Gonzales, mga kaksyon. Salamat, ma'am. Action Hotline. Baligya po ni subong guro temprano pa, no? Amo ning maayo butohon Action Olivero sa election 2022. Action Hotline. Way ka pa maliban niya. Ay, do ko artista lang ko, ako ikanta-kantahan ko na ikagbutohon. No mo na black. Action Hotline. Pisan kasi babae, no? Babae ni ha, mga baguhan sa trabaho sa gobyerno. Galing iban kung mano-graduate ka na, bala kamus buhi nyo da. Action Hotline. Anyway, stay mo na ang istorya. Hindi kita magkahangawa, labi na gito sa mga utod na ton, nga inang damay ginabatsyag ka da, ara kadlo adlaw iya, ay na balang expose ang kaugalingon mo sa mga tawo, way kakabalo kung sa sinot to sila, magpa-swab test ka mo. Action Hotline. For free ini, wala bayad. Kaya kung magpa-swab test ka Action Oliver sa privado o kung in your own bala, 3,000 to 4,000 lang bayran mo. Action Hotline. Meron ko narang PhilHealth kay istoryahan tan. Hotline. Pero ini libre ini, no? Libre ini, mabalaan mo kung negative ka or positive. Kung mag-negative ikaw, kundi sulhay ka, ang imo huna-huna, labi na gid kon suliton ko, ara kasi mo sa street, mga kaksyon. Action Hotline. Nan, kon inangga question dira, suliton ta kung dindalon, ti hindi gani critical ang kaugalingon nila. Voluntary, gani mo, meaning kadto kato sa swab center, kung hindi himutang ka na barangay dis Bacolod, ti buong kaugalingon mo why ka, hindi ka critical, hindi severe ginabatsyag mo, so hindi ka pagdalon sa hospital, bisa nag-positive ka na, may mga schools kita nga na-pa-in up for that. Action Hotline. Pagbalik naton kay nagaistorya na ginmanta sang quarantine facility, check naton si Councilor Novero diri sa Bacolod, kay concerned diri Bacolod, pero mo sa Negros Occidental do kadamo to sila sa mga quarantine facilities iya. Action Hotline. Sa mga banwa kag syudad may kaugalingon na sila, so do hindi bulubudlay to abi, no? Diri kita concerned sa Bacolod. Pagbalik naton, Councilor Renisito Novero, try naton nga malambot magka-aksyon kay mangkuton to say kung anong preparation for sini nga sitwasyon abi. May mga additional na tanga mga schools di sa Bacolod. May ara na tabala sang dapat butangan kung magdamo-damo gid ba ng positive. Action Hotline. Las 8:36. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod Salmudo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo De La Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupon. May aga lang kay Sir Dennis Perma. Maaga pa si Sir. Salamat gid Sir. Salamat gid si mga pag-monitor. Si Alni Mahandog Sons, ara naman. Si Lloyd Hipolani Bituon, naga-monitor man. You have Luel Salde, salamat gid. Pamati, sign in, sign off. More power, God bless. Alex Fuentes, araman. Si Ma'am Mati Espina, Ma'am, salamat gid kay Madam Mati. No, naga-monitor sa aton. Ma'am, salamat gid. Si Maria Luisa Artizano Ilagan, good morning, Action Bry. Gamonitor kabidi Purok Magbinuligay, Barangay Bata. Thank you. Bia Jonathan. Ronald Pasi Ricalde. Monitor lang kami diri sir. Leganes Iloilo. Gapamatigid kami subong Dale Di Palubos. Kag Torms Carmona Tormo. Salamat gid. Veronica Santilian Manukan. Araman. Elizabeth Malaka Gamala. Salamat gid. Observe lang gid sang health protocols
and our own safety and to our family as well kept safe. God bless. Salamat. Monitor, yes, nalubat. Nalubat si Sir Dennis Perma. So morning, sir. Inday Blaza, Lorna Magallanes, blessed morning, Action Bright, to all Bacolod noon. Keep safe and healthy sa lahat. Miss ko na mga anak ko, Nanay Aning and Papa Pitong Magallanes, Barangay 1. See you very soon. God bless us all. Action Bright, more than monitor lang ko perme. Si Zen Cruz, salamat kid. Andrew Juanites, good morning. Nene Kalaluan Araman, Edwin Pineda, Aileen Cabasan, good morning Action Brian, and to all Bacolod noon. Kag Don Salvador Benedicto, safe lang always. Salamat. Si Yoli Bihag Araman, Maricel Libre Encarnada, salamat gid. Si Jose Hiherson Lapinig Hinio Araman Oconjunio, Rosini Borla Upao, salamat gid sa Taguig City. Nonoy monitor lang Remigio Bermilio, salamat gid. Good morning Action Brian, ga-monitor kami di sa Purok Maninihon Barang Action Hotline. Gapamati man si Ricky Villa Remigio from Vic, salamat gid. Ms. Esmeralda Dolido, hambal ni Ma'am Matis Pina, good luck nga matapos nyo ang list using that system. Yes, kamay pa. Rodrigo Sheila, nagamonitor sa Don Salvador. Vilma Aliabas, Connie Abilio Mata, nagamonitor man. Ang iban, balikan ko karon las 8:40. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na.
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, walasang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas Action Radio Philippine Standard Time las 8:52 na sa aton sining pagpangalagan. May aga lang happy birthday lang ganiya no kay John Bert Sarns, kay James Istonilo no sa may Purok Ilak Barangay Uwain sining syudad sa Bacolod mga kaaksyon. Naga-monitor man si Lloyd Hipolani Bituon, salamat gid no. Si Alni Mahandog Sons Araman, Luel Salde Araman, salamat gid sa pag-monitor ano. Sige. Jocelyn Aresivita Ulak nakatutok man. Mila Espino, good morning Action Bry, stay safe sa tanan. Tabiyaw ko lang mga upod ko sa balay kag mga gapang hilabot di sa amon. Nga nagapang haboy bato. Ay dosang san o pa man no. Hindi nyo na pagaboy bato. Ayaw tatin nyo na please lang. Sa Morsyago rin no. Sige. Michael John Season, good morning Action Bry. Keep safe Sumaganons. Happy listening to Raymar Drilon sa Middle Broth UK. Salamat gid. Kalayo ba? From Paranaque. Sa Paranaque pagigani siya ho. Si Bilin Salaw, salamat gid. Lady Irene Tayhupon, good morning. Question lang tani about sa lockdown tanan B na store, mga grocery store, sari-sari store, mga restaurant mag-close man sa sulod sang 4 days. Basta mga essentials ka mo, okay, mala na maka-open ka mo. Okay. Franco Villanueva Osorio, nagatutok man sa Matinion. Okay, sige.
So, i-check na bing patrol action doors. Busy pa si Councilor. Okay, sige. Pakarunan na to na, no? Action Hotline. I-check ko na yung patrol ba with Action Eden na boso kay ang aton nga kwan, City Health Office kahapon gindagsa, subong mas gindagsa pagid. Action Hotline. Ang lain pagidiri kay ang social kay physical distancing doon di ma-observe ida City Health Office na. Ara na dang mga opisyal ta sa City Health Office pero ang health protocol do pigado man. Action Hotline. Check tabing patrol sinimat tiniyon. Action Report. Action Eden, good morning. Good morning, Action Bray. Bago lang kita naglabay man sa bahin sang City Health Office. Abi naton, dito lang ga pinunsok ang tawo, Action Bray, sa guwa sang Corazon Locsin sa OPD dira. Aha. Pero ti liwat naman, Action Bray, bangod nga tiin pahanugutan naman ang mga travel subong liwat. Ti nagdamo naman, Action Bray, ang mga tawo dito sa City Health Office. Ti nagsinamo-samo na hindi lang sa kuangid, hindi lang tungod nga nagapangayo sa mga travel authority or medical certificate, I mean, Action Bray, kundi may ara man niya dito sa mga nagapakonsulta. Hindi mo nang balaan ang amo ni nga linya abi nagapakonsulta, ang amo ni nga linya nagakulat nga magkuha sang medical certificate. Kaya kung makita Action Bray na sagin padala tabla nga videos kag pictures kada mo Action Bray tapos wala na nagalinya kay ang nakatabo Action Bray amo ni paglabay naton sirado ang gate pa sang City Health Office. Action Eden. Action Yes. JB, i-replay Action JB ang ginamuno yung nga video kag mga pictures be para makit-an gid sa publiko kay kagarot to da sa City Health Office mo. Sige Action Eden. Yes, Action Bray. Kay it is sirado bala ang gate sang City Health Office. Tapos may ara lang nga personnel from the inside the gate nga nagapanghatag sang number diri sa Gua, Action Bray. Tikabalo naman kita nga ting ginakiter lang nila 100 lang ka persona for the day ang tagaan man sang sining medical certificate. 100 pero lain-lain ina nga kaso kadtuan nila da hindi kaso nga kung mag-file kaso lain-lain na naton ang ila sining kinahanglanon da sa City Health Office Action Eden. Medical certificate lang, Action Bray. Medical certificate gilang di ba iban may consultation man na dira may may consultation. may mapabaksin Galing kaya ang concern sang iban, Action Bray, wala gid ya sa gihapon nagakatuman ang social distancing. Although nga may mga pulis gani nga nagabinantay ang mga kapulisan to dumubugto ng ugat sang ugtas kag sulit-sulit padumdum na magpabilin sang social distancing. Ang iba, Action Bray, ang ginalagas nila nga ti gidasok man to sila pakadto sa gate kay ti gidulduho lang mang sang number. kulang gid sa disiplina gid no? Kulang gid no? Yes, gid Action Bray. Kaya hindi gid sa gihapon bala organisado ang pagpatigayon sa abi sa paghatag number kung wala pa na open o kundi malinyada ang mga vulnerable sector. Kaya nakita taman Action Bray do samo lang man ang linya kundi ang senior citizen, kundi ang mga nagabusong. Kabalo ka diri sa Bacolod Action Eden do way man nag-uso ning linya-linya mo diri sa aton pag-abot like for example sakay ka jeep di nag-uso dayon saka sa jeep mo di bla mo na. Pero dito sa Metro Manila Action Eden, mga tao to disiplinado pa kun linya lang ang paghahambalan. Galinya gid ya, way isa may mauna to kay basi mahabyugan kapasang sa una to bala. Pero diri sa aton do ka diferensya gid no sining linya ang ini no. Correct yun, Action Bray, especially nga kung hina-hina ka to ya abi gawa o kung nagapaminsar kaya nga maglikaw ka magpalapit sa iban. Si perde ka gid. Kay di maulihi kay Action Bray mo kay di ka mahataga numero do makita ta do nagulo improve naman gid nga nagasuksok sila abi sang face mask, nagasuksok sang face shield. Galing kay ti ara gyapon Action Bray ang kamatuoran bala ka realidad makita mo sa palibot nga wala gid ya gakapatuman Action Bray ang ginatawag nga social distancing. Kita ko di sa mga litrato mo todo ay nano ni Sleman way ni sila balo sang COVID-19 ano man?
Kag ti ang iba action bray hambal man nga ti nagapahigadigad lang sila abi kay init. Given the fact man action bray nga to init man kiti do pilala man to duha lang man na bala ka kanupi na action bray ang ara sagwa provided. Ti kung magamat-amat na laba ang linya damo ang tawo may ara gid may mga mainitan. Ti kung nagalain na pamatsyag mo nga tuyo mo pa konsulta ini pwede nga magpainit ka manda. So kung na bala action bray nga mga circumstansya nga kumbaga reason man, personal reason sa mga arada. Galing kay ti sa gihapon, action bray dapat ipabilin gid ang social distance. Pila ka bilog pulis ara action eden? Tagduwa action bray ni ara, tagduwa ka pulis. Duwa ka pulis. May megaphone sila nga dala or ano dira o kung wala to megaphone pero usually action bray beforehand pa lang ni may mga megaphone sila nga pang bitbit dira galing kay kuan lang gali tila ok phone lang. Sila singgitan. Nagligad action bray nagkadto matadabisan may megaphone wala lang yapon kabati man action bray. Di na to ang dinakpanay sining social physical distancing do mayari mates Bacolod Ang task force to do wala man ko kakita sang landong nila action bray Oo. Porte nga baka. Masiway na to sila mga landong, ano man. Pakambot lang kaya nagpahuway-huway to kuno kay ti ato lang may napatsyan to sila isabla action eden. Correct action bray. Kaya pero tani action bray no, ang thought bala nga kita dapat mismo ikaw personal mismo nga tawo mangin mabinatayon ka man. Kasi syempre, paminsaron gid ang ikayong lawas. Ang ginapinsar na paano sila kalakat sa ibang lugar, bahala kay mo da mo na be. Yes, correct action bray. Tiya man ang budlay pala sa gyapon nga tikuara kada palayo lang abi, may nakatupa doon nakastorya ka nga infected gali puli kasi inyo balay. Ang imo to mga pamilya. Ang ginikanan mo abit senior naman. Kulang gid sa ideyas ko galingon action eden. Yes, gid action bray. Hindi ka man I'm sorry action eden hindi ka man dapat mahuya kung nagadistansya ka sa isig kapariho mo action eden mo kay kabalo na siya nga may pandemya tas bong. Correct action bray. Ambugi na dapat. Kag kabigon mo ang ibang nga tawo nga carrier na siya sang COVID-19 kita gani di sa istasyon magkilit anay kita di layo daw sige singgit tanda kitiga like sa imo gagwa ikaw so ga distansya kita hindi man guro malain na action eden Correct. Amo na action bray hindi na naya subong malain or hindi na insulto subong nga magistorya ka subang mo naga face mask ka dira or naga face shield kundi bilang protection action bray hindi lang sa imo kagalingon pati man sa imo ginaistorya. Lain sa unay nga magdistansya kasi ka tawo da purti ka akin yung matyagan sa akon may pligo nga. Matyagan sa akon do ka baho naging nga playo ni siya. Amo na ya sa una pero subong magpalapit ka da mati na pangulay pa kamo mo. Action bray. Amo na bala hambal nila nga sang una kung sorry lang kung mag-utop na abi tulok. Masakit? Subong yan. Wala na yan abot. Bahala ka na hindi ka lang mag-ubos. Mas delikadong ubos subong sa wind of change na kanong tawag nila mo. Bisan magulo-hingo ka lang gani Abi action bray. Kaya yung iban may araman allergy ni bala sa face mask. May fiber a face mask. Sakay ka sa jeep mga maabo ka lang yan. Wala maglulumpat lang agad-lagan pang salakyan now. Bisa na lang alang pag lugar gurong iba. Dali lang nung mega paniro di ubo. Sige action Eden salamat gid action Eden. Yes, good action Braya, situationer gikan sa Patrol Action. Ida na boso una sa balita una sa action. Sa Bacolod Action Radio. Kasadya no, kaya mo na nagapatigayon kita sa health protocol nga ini. Pero may mga tao gid nga medyo mabudlay gid pasundon sa sini nga sitwasyon. Implo ko lang sina like for example no, lockdown. 3 na ka Domingo nagkaligad sa 3 ka merkado nga dalagko sa Bacolod. Bao sa Libertad may nagabinaligya gyapon. Ambot kung ano gid ka ano man di ko kaintsindi isa ka adlaw duay sila labot sa lockdown no. Gabi na ligya ay sus ko mga patawara lang gusto daw makapangakig kabla sa sitwasyon niya. Hay nako naman. Good morning kay Ma'am Mate Espina. Action Brian, the attitude should be you are the carrier. So it's your responsibility to stay away
and protect others. Amo ginayamam dapat mo galing ibang dinabot ano ning pinsar nila galivog ang all okra. Action Radio. Online sa hotline. Online sa hotline. Ari sa aton nga linya isa man sa mga ati bakal na gid sa pandemya nga ini kay damo ni sila trabaho. We have attorney Renisito Novero, Councilor, sir. Good morning. Action Bry? Yes, sir. Tagaga. Inyo Action Radio, kag dikilog nyo nga workforce, sa aton talaga, nagpalamati. Aha. Bayong aga sa inyo tinantanan. Pasensya gid, Councilor, daw la size lang gina nagapang gaparing na ko sa imong nga cellphone. Pasensya gid. Actually, nagbugta naman ko temprano, even before 6, because tani matrabaho ko sa talapuson ko, gitsubong ng mga paperwork. Dali naglingi ulo ko, kay nagpulaw magagabi, at saka may mga 1 o'clock nga eksanay pa ni Mayor Bing. Kumakon mo na. Grabe, sige lang. Matapos gini, Councilor, pila kadlaw, buligan ta na lang gini, maginamo sini. Anyways, Councilor, some plans ni sa 28 to 31, actually duwa lang ka adlaw diri sa Bacolod, iniblang weekend lockdown kag mang swab test kita 5,000 for Bacolod, 5,000 for Negros Occidental. May ka pamangkot abi kon may aton quarantine facility, Councilor, may mga kung if in case ginman magdamo ang positive abi or ano nga sitwasyon, may OFW pa kita, may LSI pa kita. Ang OFW ti hotel ini sila, no? Ang LSI ti sa mga quarantine facility provides ang city local government unit. Kumusta kita ya, Councilor, sina? Actually, tagaan ko lang yung correction ang numero. Yes, so, yes. ang 10,000 na, Bri, bilog na nga Negros Occidental kag Bacolod. Yes, yes. 5,000 sa Bacolod, 5,000 sa probinsya. Yes, amo na siya, ho. Now, oo. Pero ang lockdown ini, hindi ko kasure sa Bacolod kung 2 days lang. Pero himo nini ang massive testing, kaya nagkakilala kita nga kinahanglanon ang 3 kati nga ginamando alin sa World Health Organization nga ni ato ni moon ang testing, tracing, and treatment. Okay. Matest kita, agad makitaan kung sino ang positibo. Then kung mabalaan na kung sino ang positibo, matrace na mo ang iyang mga close contact. I see. Okay. Then at the same time, matreat mo ang mga positibo. So, nagapati gihapon nga kung matimpranuhan lang na ma-discover by way of testing ang mga positibo, pwede pa ni sila malagahas. Yes. Kahit pwede mapunggan sa pagpanglaton. Kaya man, duwa ka concern mo, ang gravity sang infection sa lawas sang nalalabot sa COVID-19, una, that's why i-treat siya. Kadua, ang gravity sang transmission ng COVID-19 halin sa iya, so that ang positibo i-isolate na gilayon agad na hindi na siya kapanglaton. Ang mga may close contact i-identify man kay posible base nalatnan man sila. Yes. Kung nalatnan, dapat i-isolate agad hindi man sila kadugang pangdaton. So, amo ni ang isa sa mga mabudlay gani subong ang tracing. Yes. Kay kung nakita naman ni sila kagkaping pang kontulutin parano pa lang, masi mga ginatawag naton first aid measures, effektibo in combating COVID-19 infection in their respective bodies. So, sa sining 28 and 29, pangayo kami, haring kay Mayor Bing, kay Vice LC, bilog na konsyales, gobyerno lokal, nga kung nahimo, mag-cooperate kita tanan. Although hindi nato na-testing ang tanan, kay kulang kita test kits, the number of 5,000 will be representative number of Bacolod City. So at the least, kung makalapot nato nga numero, substantially malapot naton ang mga tawo nga dapat man gidlaboton kag punggan kag tagaan limitasyon ang ila movement sa syudad sa Bacolod. Okay. So regarding Councilor sa if in case maghambal kita 5,000 base palayo lang way man taga pangayo may mag-positive dira mga 500 abi pinakanubo or pinakataas abi ang positive sigurado i-isolate this la for the meantime while
Correct. Oha, Now, so to, may to answer to answer the other portions ang imo giling nga pamangkot na slip of the mind ako. yes, okay lang Councilor, no Ang problem. quarantine facilities. Aha. Isa na sa mga pamangkot kinamon dayon immediately sa nagsugod kami plano siniupod kay Congressman Albi Benitez. Ang aton sini quarantine facilities. So, diri sa aton nag-aman kita diri sa quarantine facilities paagi sa aton mga public schools. Ayun. May ara na kita sa pong 11 sa mga public schools. 11. Ini nga mga 11 public schools, normally maka-accommodate ini mga 1,300 ka mga occupants. Okay. O galing, iban sinisubong may mga occupants naman. Aha. Kaya may dua kita ka category sini. Ang isa sa kategorya sa aton public schools, binabutangan naton sa aton mga positive kag may mga close contact. Amo na ginatawag naton isolation facilities sa anom ni ka-eskwelahan. Okay. Ang mga anong ka-eskwelahan ini have about a total of 128 rooms. Ang aton 5 ka-eskwelahan para sa mga LSI nga na-swab pero wala pa ni sila resolved. Yes. So, mga presumed na kabay pa nga negative tanan. But nagatanaw kami nga basi kulangon ini. So pangabay naman kami duga nga mga 4 naman ka eskwelahan. Kag salamat kay Ma'am Gladys Sales. Nagsugot siya nga madugang kita 4. Pero kagabi naman sa amon siguro na upod sa ka-Engineer Loden Cipalios, upod sa aton City Legal, kay Mayor Ding of course, kay Vice Mayor MC, sa aton City Legal Officer, sa aton Secretary to the Mayor, sa aton Budget Officer. Dayon, nagplano kita nga silinamol, kasi magsubra ni. Maya na magsubra nga aton preparasyon sa makulang. So, after sa amon meeting, nagamala naman kami ni Engineer Lopen, kung may imo ano lang di 4 eskwelahan, 8 ka eskwelahan ang pwede ni mo maaman. Maya na lang magsubra mo sa magkulang. Yes, kaya ang tapangita na. Siya dugangan naman to yung pangita 8 ka eskwelahan. But then, para may baluan na lang dito sa tanan, kung emerhensya ini, kulang kita tsimpo. Ang maaman ng mga classrooms, hindi sa mag-expect na pariyon ni ka mga tahom, pariyon ni ka mga kandidat sa mga unsina ni ka mga eskwelahan nga na hikutar nga as early as 2 months ago o 3 months ago. Basta himuon lang ni na may ara lang maistaran ang aton mga inog-quarantine kung positibo sila. Hindi lang sila blay attorney matunugan, hindi mahanginan, may bugnaw, okay na no? Oo, gani, hindi lang sila tani mangita sang first class kita la. Base bala buyayawo naman kami sa mga Facebook, amo ni giliaman sa amon ni. Amo na kung kisa nagapa-depress amo na kisang buyayaw makapadepress sa mind sang like periyo sa inyo nga nagatrabaho na counselor, no? Sakit sa dughan, right? Wala ka man makita na apresasyon, puro lang tanan yaw lang. Kung may duty nga kulangan daong tanan mga nahimuan, wala na pulos, no? Oo. Sige lang, anyway, trabaho nato ni tubangan sa mahal nga Dios, tubangan sa tao, we are doing our best. Walang amon best, that still falls short, pangod tao lang ta. Kag kulang man kita sang adequate nga mga resources. So, but dugang pagid sina, nagayo man kami kay Congressman Albi nga mabuligan niya kami dugangan quarantine facilities kung magsululubra gid diri sa Bacolod. So, ang paagi nagsulat naman po si Mayor Ping kay Mayor, upon the advice of Congressman Albi Benitez, nagsulat naman po, dali-dali naman si Mayor Ping kay Mayor Mark Goles, ang silay. Kaya may atuto sila yung quarantine facility. Nang walang para sa Yolanda, victims. Okay, housing. So nag-request kami to sa ila housing facilities kung pwede maamanan nila kami sa mga 500 units. Okay, good. Budlay pa tani primero kay siling ni Attorney Davila, ang ila abogado, kinahanglan na memorandum of agreement, kinahanglan pa sulat, kinahanglan pa amonity. Emerhensya ni daan. So in the hearing of us, kami ni Mayor, Vice Mayor, ako, ginagtawag si Mayor sa kay Mayor Mark. Nagsiguro na sila kasi ni Mayor Mark Goles and
very many thanks to him, to his graciousness. Niya ba, Mayor Ping, kung hindi lang kita miguhay, kinanglan, kakilala ko man nga ni Mayor Mark, kakilala ko nga kinanglalo ni Subong. Kasi masugot kami diri sa Silay, masugot kami, ang gason niya lang nga kamo nang gyapon pakaon sa inyo diri nga ino-quarantine. Yes. Ang tanan-tanan sila na masabat. So, salamat kid nga madamo sa kay Mayor Mark Toles, kay sa mga opisyales sa Dakban Wasong Silay, sa amigo naton na board member Ryan Gaboa na Buligman. So amo na yung aton quarantine facilities nga ginaaman para sa aton mga i-submit sa swab test. So in short, Councilor, kulukompante na kita kon quarantine facility ang kinanglanon do way na ta masyado good problema sini. Sa Subong, nagilaom ko nga hindi kita problema. Sabay nga nakapangamuyo ko tani nga kung pwede lang ideally wala sa may mag-positive sa test. Tani lang. Kung mayara mag-due tayo lang. Because that means nga kung wala, kundi maayo para sa aton, wala sa may mga laton, wala malatnan. Kung due tayo lang, pwede naton pasiling nga maapo sa aton mag-isolate sa ila. Kaya hindi mangin dalitan pagid ang pagmuan sa virus. Councilor, olahi nun ko narinig gamay, kundi i-lockdown kita. Pero ang pag-abot sa mga LSI kag OFW, sige lang niya, Councilor, no? Kung niya labot, no? Amo na ang pangabay na amon dito sa IT. Balikan ta si Councilor na putol. Action Hotline! Ara na, nasabat na ang ginayango-ngo sang iban dira nga quarantine facility dahil pa ni kagapon nga gina-question nila kung din kuno'y pamutang mo. So ara, gin-ideyahan, gid. Pakitluoy ang syudad sa Bacolod dito sa iban nga mga kasyudaran para mag-ayo nga may tulugan temporarily ang if in case di man nagparasite. Yes. Go ahead, Councilor. So amo na ang nagpangabay kami to, nagsulat ng kay ATF. Sa regional kag sa national. Kung mahimo, kung ka naman ana yung pagsunod diri sa aton mga OFWs kag sa mga LSI. First of all, ang aton problema kung magsigi ni sila abot, ang accommodation facilities. Ang OFWs pa lang adaan, nagkasalulubra na, wala na siyang hotel nga akomodar pa sa ila. Gintamo din lang amon pangabay nga may moratorium for 2 weeks. Pero wala nila gintamo ang amon pangabay nga mag-coordinate diri sa aton lokal nga pamahalaan. Kung magpadala sila at least 2 days before the departure, coordinate yan sila sa aton. At kung papabaluta sila, kung may available na quarantine facilities for kung wala. Wala, git sila nagka-coordinate. So, advance information. Gusto lang pasulod na pasulod. Amo nang budlay, gida. Amo nang lain. Hindi ko kaintindi ni sa ila dito sa Manila. Hindi ko kaintindi, gid. Kami tanan din hindi kaintindi. Sakit sa dughan. Sa kabudlay, gid. Kabudlay, gid na sitwasyon. Sige. So, with that, Councilor, kabay pa ining pabor nga ginaayo niya karon sa National IETF, mapaboran liwat, kag simple malang sa napangayo ta communication malang na, oy, Bacolod, Negros, may maabot da amo ni kadamo. Kapoy gid na, do. Councilor, no? Abot nga niya, di ko intindi sa ila gani. Sige. So, amo na nga nagma-propose mo kung ka-resolution karon Action Brian. Spiritual naman ni. Kag suno sa advice sa mga ministro nga gin-meeting man Mayor Ping upod sa aton nga nagahingyo sa aton tanan nga panimalay mo unta na regular ang practice ang pagpangamuyo sa aton mga panimalay adlaw-adlaw daily because ang human efforts are very clear nga inadequate to address this problem. So kinanglanon ta ang bulig sang mahal nga makaako. So ikilo ang aton mga tuhod, ang aton mga espiritu kog kalag sa tubangan sa mahal nga Dios mga muyo tapir ni adlaw-adlaw. With that, Councilor, basi may ara kapag additional nga panugyan for Bacolod kag Negros Occidental man sa mga sitwasyon naton subong, Councilor? Well, finally, luyag na ko mga bayan nga mag-cooperate na natin kay kita man mangin beneficiaryo sa aton kooperasyon. Kag kung recalcitrant kita, hindi kita mag-coopera, kita man mangin biktima sa aton pagpasaway. So I hope that we will all become beneficiaries
beneficiaries rather than victims. Please accept my prayer that may God continue to protect us all against COVID-19. With that, Councilor, salamat. Good morning kag padayon ng Councilor. Mabuhay ka. Mabuhay ka man, Brian. Action Hotline. Councilor Attorney Renisito Novero mag-aksyon sa Bacolod. Amo ni sila ang mga tao nga tanan nga mga ideya subong ginahimo. Action Hotline. Sige, congrats in advance ni sa ila. Amo ni nagapatay-patay subong ho. Sa tingog pala nila balaan naton nga kapoy ng mga tao pero may mga dungol pa nga daw hindi magpati sa mga ginamando nila. Action Hotline. May aga lang kay Neil Oy Rituele, no? Amalya simple lang PCR test pada lion 1 to 3 days. That's why gani, no? Amo na dapat. ZT Alunan naga-monitor man, God bless man, heaven. Si Otilanga na nagikil. Action Brian, basi maginutok naman ang pag-abot sa pizza mass testing, ano? Mag 5,000 katao, mag-distancing sila laba-laba basi dira na mahawa sang COVID. Actually, kuan ini, barangay-barangay ni hindi ni sila tingob. Sa mo nga barangay, amo lang ni kadamo. Amo na siya. B-Boy Artisula, but we're hoping nga aton sila nga PNP, tanan nga mga resources sa aton nga city sa pag-implementar sang social and physical distancing mahimo gid nila. Ha? Si Gary Dorwelo nong may aga. Good EM Bride, that's why kamay na bakal gid ipatuman o kabay pa na bakal gid or ipatuman ang health protocol kag ordinance agod makontrolar ang mass movement halong. God bless. Salamat ginong. ZT Alunan again. Si Madam Ida Polo. Good morning, Brian Idol, tagid ka, especially when you are broadcasting live events. Salamat, ma'am. Idmar Dikilia. Good morning, Action Brian. Action Eden, 2 a.m. pa lang kay nagapila nako ang social distancing na maintain sang single line pa lang, lane or line. Galing ang naghalit ang empleyado nga putot. Empleyado nga putot nga lalaki nga ginpa to lines niya ang pila. Ano pa nagdinaguso ang tao, imagine 2 a.m. ko nagpila, ika 121 pa ko. Amo na kapait, Action Oliver, no? Ay, sus ko. Yung putot da sa City Health Office ba? RJ Haranilia. Pero actually, ginidiyahan niya to tani mo, no? Nga malagka-lagka, galing kayo doon naglain pagid. Aha. Ay, nako naman. Lito Palermo Alvido, salamat gid. Wali payon nga adlaw sa Teranyes. Amen. Elizabeth Malaka Gamala, good morning, Action Bri. Violation na sang social physical distancing. The authority will be enforced the law. Di ba damo nadakpan sa social distancing with 200 pesos. Nagpahuway-huway nga aton sila nga kwan, aton nga disiplina naton. Sugar Spices Alba Honeybee, kunami sa ngalan niya, puro tanan tamis ba? Naka-experience kami da last time nga nagakuha kami sa travel certificate and pag-asset sa amon pabalikon ka, kami whole morning. Kami pa malinya, samantala may isa daya ka in charge sa ginatawag kami, nakakuha kami dayon sang amon nga certificate. How come nga ang iban nga in charge pabalikon ka pa? Ya kay naga-delaying line sila. Nan. Amo man akong kisagid mo. Jose Mongcal Torilla sa Binalbagan. Good morning, sir. Amo na ang nagakatabo sa City Health tungod nga ang mga nagapila hindi dayon ma-assist pabalikon nila, that's why kadugay. Kulang sa sistema. Si Mirna Onofre Cloud Araman, Jen Oy si Sir Araman, Baby Tolentino sang Tangob, salamat. Heidi Lopez Bawi Araman, Merly Dolindo Magallanes, salamat gid. Sige. Ang iban doon di ko na gid mahingabutan, no, pasensya gid, no. Maglawas lang isang isa ni kay ga-monitor, no, sa aton diri. May alagaban kag si Jomar Lobrido. Tamyaw lang more sa paghalong may lawa sa mga igsoon ko da sa kanto ni family Dimol, Cadernal, Villatima, Talok, family Lobrido, Benjamin, especially Leo, Leonico, Richard, Zolweta, Albert, Kaalim. Haling kay Jomar Lobrido. Daghang salamat. Last 9:23. Way ko nalambot si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico sa mga aktivista. Pakarunan ko na sa gabi. Concern man taki sina kay kabuhi sang tawo nakataya dira. Way na kita sang oras sa ato nga pagpangalaga do bugos nga pwersa. Upod sa bugos nga pwersa sa Action Radio News Team. Sa ngalan sang regular nga anchorman, Action Art Tayhupon, ini sa Action Brian Morden. Salamat gid. Good morning sa Bacolod.
Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.